epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1,000,000 ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Ang oras sa 88.1 Spirit FM Philippine Standard Time, alas 5:05 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwi sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sa tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong hapon Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon Pilipinas. Mayong hapon sa aton nga mga kuturan nga mga tagpalamati. Sa 16 ka banwanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 ka barangay sa syudad sang Rojas. Sa aton nga mga kalagad sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalabot mga sa pagpanamyam sa aton nga mga kalagad dara sa may Chadora Arsanas Trade Center, sa may Burgos Talipapa, sa mga pampubliko nga merkado diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Sa aton nga mga kalagad nga overseas Filipinos nga padayon nga nagasuporta kag nagatutok diri sa aton nga pangalagad sa Kasak Special Coverage diri sa gihapon sa 88.1 Spirit FM. May ngapon sa aton nga mga kalagad na miyembro sa gihapon sang 4Ps. Mga kalagad naton nga nagapulo pa mati, nagapulo pa mahaw, nagapulo pa ngape, kag nagapulo pa mungkaro. May ngapon gid sa inyo dira tanan-tanana. Sa gihapon nagapamati kamo sa emergency broadcast ng 88.1 Spirit FM. Sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula. Sa aton nga managing kag social action director, Reverend Father Mark Ranflor. Aton program manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa aton nga station manager, Reverend Father John Dave Ibalia. Sa aton nga tactical director, alagad Mingming Wego kag engineer RJ Borja. Partner technical, alagad Maria Jean Lorene Balgos. Manging kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinagi sa pagserbisyo sa tawo, iniman sa alagad Real de la Rosa. Opdi nyo kita banwa diri sa aton nga pangalagad sa Kasak Special Coverage para sa Lunes nga edisyon, petsa 16 na kita sa bulan sa Agosto tuig 2021. Dasig-dasig sang panahon ba, no? Ang anangan ber na gidya. Lagi naging mapunggan. Bernano na lang na yun. Dumduman naman natin, no? Ang mga pag-berman, dumduman naman natin sa angkol dayon. Masako, pasad to, no? Subong ti pulupaway-way kita, no? Bakas lang kita mga kaalagad. Kaya maabot tagin ng aton yan, dom.
Mayo nga po sa Ma'am Jopas Manzanares Oquendo. Hello, Lodi Guapo Real. Good afternoon. Ay, good afternoon, gid ma'am. Salamat gid sa pagatutok diri sa aton nga pagpangalagad. Kay Live Estrella Villarisco, kay Maria Rica May Pablo. Salamat gid sa pag-upod sa aton nga palatuntunan. Kay Sir Guard dira no sa may guardhouse naton sa St. Pius X Seminary Compound. Akon sa Archbishop Residence Compound. Ito kali nagalasa. Ako din gid ba? Basta diri sa Archbishop's Residence Compound ko daw malapit-lapit diri sa aton ang balay sa aton nga obispo no. So final na gid ni no? Archbishop's Residence Compound. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Philippine Standard Time, alas 5:09 diri sa aton nga pagpangalagad. Ano ba namang balantaan nga balita ang aton pagatagan sang nagakaigong pagtamod diri sa Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang sa aton nga Pangulong dinalan balita lokal, Capiz Provincial Health Office ginpaabot ang pagpasalamat sa mga medical frontliners sang probinsya. Pambato sang Capiz sa Miss Universe 2021, tatlo nakasunod nga narakip sa top 15 sa mga online challenge. Samtang kasak na tugyan na ang 2,000 ka mga gift certificates sa mga pigadong mga pamilya gikan sa Caritas Manila kag Accenture Philippines. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang balita regional, mga lugar sa Western Visayas ngayara sa Alert Level 4 na dugangan pa 60 ka mga kaso sang Delta variant na pagkit. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita national, travel ban sa napulo ka pungsod ginpalawig pa tubtob Agosto 31. Kakulangan sa health workers ginasolusyonan na sang DOH suno kay Secretary Duque. Kasak Special Coverage. Kag balita sa Caritas, One Godly Vote igalunsar sa Commission on Social Communication sang Archdiocese of Manila. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Amayat tuban wa mga balita nga aton karon pagatagan sang nagakaigong nga pagtamod diri sa aton nga palatuntunan sa Kasak Special Coverage. Apang bago ina aton anay baluon ang lakat sang panahon subong adlaw. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Sandig mga kalagad sa pinakauling nga datos sang DOST Pag-asa. Wala gili na pindot. Ang easterlies nag-epekto sa eastern section sang pungsod. Samtang sa forecast weather condition, ang eastern Visayas, Caraga, northern Mindanao kag Zamboanga Peninsula ang makisperensya sang magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pag-ulan-ulan, pagpanagub kag pagpangilata. Tugas ang easterlies, may posibilidad sang pagbaha kag landslides ilabi na sa tion sang mabunok nga pag-ulan-ulan. Sa Metro Manila, iban nga porsyon sang Pilipinas, lakip ng western Visayas kag probinsya sang Capiz, maka-eksperyensya sang may pagburugalom nga kalangitan nga may malaka nga pag-ulan-ulan. Tugay ni sang easterlies kag localized thunderstorms, may posibilidad sang pagbaha kag landslides ilabi na sa tion sang mabunok nga pag-ulan-ulan. Sa forecast wind kag coastal water condition, ang northern kag central Luzon maka-eksperyensya sang makanay tutup kasarangan ngayop sang hangin from east to southeast. Samtang makanay tutup kasarangan naman ang coastal water, ang balod nagalabot sa 0.6 to 2.5 meters. Samtang iban nga bahin sang pungsod, maka-experience naman sang makanay tubtub kasarangan ngayop sang hangin from east to northeast. Ang coastal water, makanay tubtub kasarangan, ang balod nagalabot sa 0.6 to 2.5 meters. Pinakamainit nga temperatura subong adlaw 32.2 degrees Celsius ala 1:50 kainan sang hapon. Pinakamalabig nga temperatura 24.4 degrees Celsius ala 6 kainan sang aga. Sunrise bukas nga adlaw alas 5:42 sa aga. Sunset alas 6:18 karon sa gabi. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Liton kita banwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita natoy sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan sa pungsod Pilipinas sa Western Visayas dari sa probinsya sang Capiz kag sa buman sa syudad sang Rojas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sandig mga kalagad sa pinakuling nga datos sa Worldometers,
Mayara na sa kabilugan nga 208,056,202 kamang kumpirmado nga kaso ng COVID-19 sa bilog nga kalibutan. Samtang sa mga nasabitan nga numero 4,375,862 diri ang mga nagtaliwan 186,515,191 ang natigayon nga mag-ayo. Sa pungsod Pilipinas, sanig sa pinakulit nga datos ng Department of Health Philippines, may dugang na naman nga 10,000 o 14,610 ka mga panibagong kasos ng COVID-19 sa bilog nga Pilipinas. Sa din, ang pungsod sa karon nakabalag na sang 1,755,846 kamang kumpirmado nga kasos ng COVID-19. Porsyento sa mga aktibo nga kaso 6.1% o kon 106,672. Porsyento sa mga nag-ayo 92.2% kon 1,618,808. Porsyento sa mga nagtaliwan 1.73% o kon 30,366. Samtang sa Western Visayas, sandig sa pinakuling nga datos sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development, may dugang nga 618 kamang kumpirmado nga kasos ng COVID-19 nga nabalag subong adlaw sa rehiyon sa East. Sa diin, ang total active cases naglabot na sa 9,952. Mga kumpirmado nga kaso sa rehiyon sa East naglabot na mga kalagad sa 91,753. Sa disposisyon sa mga aktibo nga kaso, asymptomatic 45.68%, mild 47.49%, moderate 4.09%, severe 2.62%, kag critical 0.12%. Samtang diri sa probinsya sang Capiz, sandig sa datos nga ginapagwa sang Capiz Provincial Health Office, may dugang nga 59 kamang kumpirmado nga kasos ng COVID-19 nga nabalag kahapon nga adlaw. Sa din ang Capiz nakabalag na sa karon sang 6,056 ka mga kumpirmado nga kasos ng COVID-19. Porsyento sa mga aktibo 8.45% o kon 512. Porsyento sa mga nag-ayo 86.26% o kon 5,224. Porsyento sa mga nagtaliwan 5.18% o kon 320. Samtang sa syudad sang Rojas, sandig sa pinakakuling nga datos sang City Health Office, may 38 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 nga nabalag kahapon nga adlaw. Sa diin, sandig sa nasambitan nga datos, mayara na sa karon sang 297 ka mga aktibo nga kaso sa syudad. Samtang 2,638 ang mga nag-ayo, 131 ang nagtiliwan, kung kapugusan nga 3,066 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Special coverage. Kasang special coverage. Ngayon to banwa ang mga balita na to sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan sa mandiri sa pungsod Pilipinas, sa Western Visayas, sa probinsya sang Capiz kag syudad sang Rojas. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Philippine Standard Time, alas 5:17 diri sa aton nga pangalagad. Standby sa mga importante nga pahibalo. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo.
Ang oras sa 88.1 Spirit FM, Philippine Standard Time, alas 5:19 diri sa aton nga pagapangalagad. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuoy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sa tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balik diri mga kalagad sa aton nga palatuntunan sa Kasak Special Coverage sa gihapon kaupo ninyo alagad Real De La Rosa. Kasak Special Coverage. Diretso kita banwa sa pagdulong sa mga balita nga natipon sa 88.1 Spirit FM News Team. Diri sa aton nga pagpangalagad sa labing unang nga balita sa balita lokal, Capiz Provincial Health Office ginpaabot ang pagpasalamat sa mga medical frontliners sang probinsya. Sa paghatag detalye sa nga balita, yara sa line number 4 si Alagad Champagne Diaz. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Lubos naging pasalamatan sa Capiz Provincial Health Office ang mga medical frontliner nga nagapanguna sa pagpakigbato sa Coronavirus Disease 2019 nga masobra na isa ka tuig nga nagahalit sa bilog nga kalibutan. Sandig sa opisyal nga pahayag sang talatapan nga sa karon nga panahon, mas labi nga ginakapoy ang mga medical frontliner bangon sa pagtatap sa madamo nga mga pasyente nga nagabalatian ilabi na ang mga nalatnan sang COVID-19. Gindugang pasini nga bangod tawo lamang ang mga doktor kag nurse nakabatsyag man inisang kakapoy kag kaisa nalatnan man sang sakit. Apang sa gihapon ang pag-ayo sa mga pasyente ang ila nga ginapanungdom. Bangod sini, ginpanawagan sa nasambit nga opisina nga insyendihon kag buligan ang mga medical frontline worker ilabi na diri sa probinsya sang Capiz kag sarang lamang matabo ini pinaagi sa pagdepensa sa kaugalingon kag pamilya nga indi malatnan sang makahalalit nga balatian dala sang COVID-19. Sa pihak nga bahin, naglabot na sa 90.39% ang nakakumpleto sa bakuna sa bahin sang frontline healthcare workers sa Capiz o kung kabugusan nga 16,187 ka mga individual. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Champagne Diaz, 88.1 Spirit FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special. Maraming salamat alagad Champagne Diaz sa ginunong report diri sa aton nga pagapangalagad sa dugang nga balita pambato sang Capiz sa Miss Universe 2021. Tatlo na kasunod nga nadakip sa top 15 sa mga online challenge. Para sa paghatag detalye sa mga balita, yara sa line number 3 si alagad Maria Rica May Pablo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa ikatatlong kahigayunan, nalakip sa top 15 ang pambato sing Capiz sa Miss Universe Philippines 2021 nga si Cherry Angel Ann Flejoles. Sa ginpaghuha nga resulta kahapon nga adlaw para sa ikatatlong nga online challenge, top 9 si Flejoles gikan sa 75 tanan ka mga dalagita nga mapalaron kag nagapadayon sa kompetisyon tubtub nga mahibaluan ang opisyal nga mga kandidata nga magapadulong sa Metro Manila para sa Coronation Night. Sa runway challenge kinbida ni Flejoles ang iya pinasahi nga paglakat nga isa sa mga advantage niya agud makaabot sa final round sang paindis-indis. Makita man sa nasambit nga video ang mga kilala nga tourist spot sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, kasubong sa Historia Forest Garden sa Panay, Immaculate Conception Metropolitan Cathedral, kag Capiz Bridge sa syudad sang Rojas. Sa matandaan, nanging top 11 si Flejoles sa headshot challenge kamo ang labing unang paghangkat sa nagapadayon ni kompetisyon. Samtang nanging top 10 naman ini sa ikaduhang nga challenge nga mga video introduction. Sa karon, hugot sa gihapon ang pagpangagda sa nasambit nga kandidata nga updan ini sa mga Capiz nun, agud liwat nga mapauli sa probinsya ang corona matapos nga una ini makuha ni Geraldine Pebbles Asis sang 1987. Para ipakita ang suporta kay Cherry, mahimo lamang i-download ang Miss Universe Philippines application kag i-click ang nagapagkit nga litrato sa Capiznon nga kandidata. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si Maria Rica May D. Pablo, 88.1 Spirit FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Maraming salamat alagad Maria Rica May Pablo sa gindulong report diri sa aton nga pagapangalagad sa dugang nga balita. Kasak na tugyan na sa 2,000 ka mga pigado nga pamilya ang 1,000 pesos nga gift certificate gikan sa Caritas Manila kag Accenture Philippines. Para sa paghatag kaundaan sa balita, yara sa line number 3 sa alagad Apple Queen Labrador. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.
Nakompleto na sa Capiz Archdiocesan Social Action Center Ukon Kasak ang pagpanagdag sang tig 1,000 nga balor sang gift certificate nga gintugyan sang Caritas Manila kag Accenture Philippines. Bangod sini naglabot sa 2,000 nga mga pigado nga pamilya subong man mga individual nga wala o nadulaan sang trabaho ang nabuligan sang nasamit nga inisyatibo agot mabakal ang mga kinahanglanon sini sa tunga sang paghangkat nga dalas sang pandemya. Kabilugan nga 2 million pesos nga balor sang gift certificate ang natigayon nga matugyan sa mga benepisyaryo pinaagi sa budig sa mga parokya, mission station, Kwasay Parish kag Katoliko nga bulutuan, subong man sa mga miyembro sang Parish Social Action Committee. Ginpahayag ni Nopel Jusena nga isa sa mga natagan sang ayuda nga dako ini nga bulig sa ila pamilya bangod sa lang sini nga nabakal ang kinahanglanon sa panimalay. Ilabi na ang mga pagkaon sa diin mabudlay nga pangitaon bangod sa paghangkat sang pandemya. Samtang ginpasalamatan naman sang kasak ang Caritas Manila kag Accenture Philippines sa gintugyan sini nga bulig sa kapisnon kag makabig nga dako ini nga grasya gikan sa mahal nga Dios. Sa diin naghatag man inspirasyon sa tanan nga magpadayon sa pagpangabuhi bangod mismo ang simbahan nagatinguha nga magtan-ay sang bulig sini. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamong salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gidulong report 3 sa aton nga pangalagad sa dugang nga balita. Mga lugar sa Western Visayas ngayara sa Alert Level 4 na dugangan pa. 60 ka mga kasos ng Delta variant na pagkit. Para sa detalye ng balita, yara sa line number 4, si Alagad Isidra Basan. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nalakip sa karon ang mga probinsya sa Antique, kagaklan subong man ang gimaras sa mga lugar nga ginakabigyara sa Alert Level 4 kung basiya ng insidente sa mga kaso sang coronavirus disease 2019. Sa dinuna na nga ginggrupo ang syudad kag probinsya sang Iloilo suno sa Department of Health. Samtang, yara naman sa Alert Level 3 ang probinsya sang Capiz kag Alert Level 2 naman ang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa naibaluan, ginakabig ni yara sa COVID-19 alert level ang isa ka lugar sandig sa transmission sang kagaw, healthcare utilization rate kag ang presensya sang mas makalalaton nga Delta variant sang SARS-CoV-2 nga amuang ginatunahan sang COVID-19. Sa karon, santo sa datos sang DOH sa rehiyon 6, ang Antique nakapagkit na sang 22 ka mga kaso sang Delta variant na pulo sa probinsya sang Iloilo, 4 sa syudad sang Iloilo kag tigduha naman kakaso sa probinsya sang Capiz kag syudad sang Bacolod. Samtang wala naman sang nabalahag nga kasubong nga kaso sa mga probinsya sang Negros Occidental, Aklan kag Guimaras. Alagad mo sa pagtukag pagserbisyo, Isidra Basan, 88.1 Spirit FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Manabog ni salamat Alagad Isidra Basan sa gindulong report 3 sa aton nga pangalagad sa dugang nga balita. Travel ban sa napulo ka pungsod ginpalawig pa tubtub Agosto 31. Para sa pagatag kaundan sa nga balita, yara sa line number 5, si Alagad Maria Jean Lorene Balgos. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ginpalawig pa sang Pilipinas ang ginapatuman nga travel restriction sa mga biyahero nga gikan sa napulo ka mga pungsod nga una na nga nakabalhag sa mga kaso sang Delta variant sang COVID-19. Ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque na ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sang Interagency Task Force o kon IATF nga palawigon ang ginapatuman sa karon nga travel restrictions sa India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, United Arab Emirates, Oman, Thailand, Malaysia kag Indonesia. Umpisa subong adlaw tubtub sa Agosto 31, 2021. Ginaprobahan man ang hinyo sa mga airline company nga padayunan ng ilang international transit hub operations. Samtang, pagalimitahan naman ang international transit hub operation sa airside transfers sa tunga sang Terminal 1 kag 2 subong man sa sulod sang Terminal 3 sang naiya kag para lamang sa mga biyahero nga gikan sa mga pungsod kag teritoryo nga yara sa green list.
Ang mga biyahero nga nagapakita sang sintomas ang kinahanglan nga magsunod sa isolation kag quarantine protocols kag dapat nga pagasabton ang ilang nga airlines. Samtang ginapahanugutan naman sang IATF ang mga pumuluyo nga masobra 65 anyos ang edad nga makagwa sa ilang mga puluyan agud person nga mag-file sang ila certificates of candidacy sa National Office ag sa mga gintalana nga mga field office sang Commission on Elections. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Spirit FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Malabong salamat alagad Maria G. Lorene Balgos sa gidulong reporteri sa aton nga pangalagad sa dugang nga balita. Kakulangan sa health workers ginasolusyonan sang DOH suno kay Secretary Duque. Para sa detalye sa nga balita, iyara sa line number 2 si alagad May Durias. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Ginpasiguro ni Health Secretary Francisco Duque III nga padayon nga ginasabat sang Department of Health ang kakulangan sa manpower nga ginapaabot sa mga ospital sa karon sa tunga sang liwat nga pagsipa sa mga kaso sang COVID-19 dulot sang mas makalalaton nga Delta variant. Suno sa Tiglikom nga ginahimo sa karon sang DOH ang augmentation sang ila sini mga health workers subong man ang paghiwat sang emergency hiring. Ginpaatag pa sini nga naglabot na sa 20,000 ang mga na-deploy sang DOH sa mga pasilidad o kun ospital sa mga local government units kag kun madamo ang pasyente nagakuha manini sang dugang nga mga ospital sang departamento sa iban nga rehiyon nga may manubo nga kaso. Sa naibaluan nagkakulangan sa mga nurse ang isa sa mga limitasyon sa mga ospital agud makapataas ang bed capacity ilabi na sa padayon nga pagtaas ang kaso sang COVID-19 sa pungsod. Samtang sulo pa kay Duque nga wala pa sa karon sang basihan kung kinahanglan nga palawigon ang enhanced community quarantine sa Manila sobra sa ginatalanas nga pagtapos sini sa Agosto 20. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Marabong salamat alagad May Durias sa gidulong reporteri sa aton nga pangalagad sa dugang balita. One Godly Vote igalunsar sa Commission on Social Communication sa Archdiocese of Manila. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4 si alagad Apple Queen Labrador. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Ang Diyos kabahin sang kabuhi. Nagakadabat lamang nga dalon ang Diyos sa tanan nga patag kag tagsa kabulutuan sang tawo. Ini ang misyon sang gindihon nga programa sang Archdiocese of Manila, Commission on Social Communication nga ginbalay sang Radio Veritas 846, TV Maria kag Archdiocesan Office of Communications nga One Godly Vote. Ginpahayag ni Father Jerome Siciliano, Executive Secretary ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, Permanent Committee on Public Affairs, Parish Priest ng Nuestra Señora del Perpetua, Radio Veritas Priest Anchor, kag Radio Veritas News Consultant, nga ang One Godly Vote, isa ka kampanya sa panahon sang eleksyon nga nakasentro sa Ginoo bilang mataas nga basihan sa pagpili sa mga masunod nga lideres. Gintuad pa ni Father Siciliano nga subong ang tama nga panahon nga liwat himuon nga balasihan ang Diyos sa pagdesisyon, kaupod na ang pag-eleher sa mga politiko nga may luyag magpadalagan sa nagahilapit nga 2022 national elections. Ginpahayag pa sang pari nga kinahanglan nga mangin mapinaminsaro ng publiko sa mga ginaobra sini sa diin hindi dapat pag-isiparar ang Dios sa nagkalain-lain nga butang, ilabing pa nga ginasaulog sang Pilipinas ang 500 years of Christianity. Gindugang pa ni Father Siciliano nga katuyuan sang One Godly Vote ang pagpili sa mga kandidato nga makadiyos kag may kagustuhan nga masolusyonan ang mga problema sang pungsod sa makadiyos kag makatawo nga pamaagi sandig sa social doctrines sang simbahan. Ginklaro man sang pari nga hindi ini makabig pag-intras sang simbahan sa patag sang politika. Ang One Godly Vote ang igalunsara sang Radio Veritas, pinaagi sa live online press conference sa Agosto 31, 2021. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo ini si alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special
Maraming salamat alagad Apple Queen Labrador sa gidulong report diri sa aton nga pangalagad sa Kasak Special Coverage. Kagamuyad to paano ang kaundan sa aton nga pagbalita sa bungad adlaw sang Lunes, Agosto 16, 2021. Wala kita tiyempo diri sa aton nga pangalagad sa Kasak Special Coverage. May ngapon lang sa kay Ma'am Melba Agabe de la Peña, pagsaliwat kay alagad Maria Rica May Pablo. Wala ginato na ko ang pangalan ni Sir Garda. May nga po lang na sa mo, sir. May kape man day kung gusto mong pangape. Kadto ka lang nisulod sa kasak. Kita lang si Maria Jean Lorin Vargos. No? Kag thank you so much, kids, sa aton nga Kasak Angel nga nagpadala diri sa mga food stuff. May mga kape, sari, may tinapay, may pansit canton. Sa mga luyag pagin magpalabot sang bulig, no? Bukas gyapon ang aton nga opisina. Basta salamat gid, no? Kag sigurado gid ang amon nga pagpangamuyo man sa inyo tanan-tanan. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Joseph Cardinal Advincula, sa aton nga Managing kag Social Action Director, Reverend Father Mark Ranflor, aton Program Manager, Father Francisco Casalda Jr., sa pangalaman sa aton station manager, Reverend Father John Dave Ibalia, aton yung mga technical director, alagad Mingming Wego kag engineer RJ Bora. Partner technical, alagad Maria Jean Lorraine Balgos. Nanging kaupo nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa atamo. Ini sa alagad Real de la Rosa ang nagasiling. Hindi importante kung gamay ka o kunda ko, basta sa masigit igawid lamang mapahilayo, kag basta yung pagtuo hantop gid sa makaako. Mayong hapon, ka God bless Pilipinas! Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ang ginapanag-iyahan sang Archdiocese St. Capiz kag ginadumalahan St. Capiz Archdiocesan Social Action Center ug Kasak sa idalom sang pag-iya St. Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas gin pabaskog, mas gin pasangkad, kag mas gin pasanyog. Ini ang 88.1